Ini ang GMA Regional TV Early Edition. High school pa lang sa nagsugod sa hilig sa bisikletang 61 anyos nga si Dr. Joaquin Moreno sang Bacolod City. Apisar iniyang nauntat sang siyang nag-eskwela sa medisina, wala naman siya nadulaan sang gana. Nagbalik sa pagbike sang 1999 kag sang ulihi, nang inregular nga pumalasakop sa triathlon events. Isa man ini sa mga founders sang isa ka mountain biking group sa Bacolod. Mga puso, makaupod na subong aga si Dr. Joaquin Moreno. Good morning, Doc Jake. Good morning, Adrian. Doc, mga musta ko anay, kamusta ka? Kamusta ang imo mga himata, pamilya, subong may ara kita, ginapangatubang nga pandemic. Yes, so sakto gin Adrian. Oh. Okay man ko so far subong nga. Ari lang ko di sa balay most of the time pahuway-huway di kag nagapalayo sa mga tao. Amoge. Doc Jake, first question. Wala pa yan nag-usong biking due to this global health pandemic. Nga aton ginatubang subong, isa ka niya ka-biker, high school ka pa lang, di ni nagsugod ang imong hilig sa ginatawag nga adventure. Doon pabayaan ko lang fitness ko, ang health ko. Tungod nga sedentary lang ko, pungko lang katuon. Pero daw na tanong, the edad na ta, and then I think it's about time we go into a hobby or an exercise nga masadyahan man ta. Dito dayon nakadtuan ang topic of biking kay at that time may mga groups na di nga naga-bike. Pero sa una daw hesitant ako bala daw hindi ko kuan kay wala ko maanad balang ga-bike sa dalan daw pulbaan ko. But eventually ang group nag-decide, and then nag-join na kami sa mga competition, race diri sa Bacolod, and then eventually nagpangayaw man kami palumba sa iban nga mga banwa, sa Guimaras, sa Iloilo, sa Dumaguete. Doc, 2006 you started your triathlon journey. Kada tuig ka na dayon nga nagapasakop. How do you prepare? Especially nga maluwas sa biking, miara man dalagan, kag syempre swimming, kabahin man sa kompetisyon. Hindi ko kabalo maglangoy. And then may alagid ko fear sa mga dalom. Amo maning nag-motivate sa akon nga mag-triathlon kay syempre may swimming part ng triathlon. So nagpatuon gid ko ya swimming lessons. Doctor sang internal medicine kag bilang isa ka gastroenterologist, you know very well ang epekto sang biking sa lawas ng isa ka persona. Is this something, Doc, that you would recommend especially sa mga gusto mangin fit apang wala sang background o kon eksperyensya? Well, ang mahambal ko lang kung gustuhon mo, kung motivated ka, ubrahon mo gid na. Kung hindi ka kabalo mag-bike, tuon ka na i-bike, nga kabalo ka magbalanse. And then from there, kung kabalo ka na magbalanse, tuon ka na sang bike handling nimo. And then importante gid kung nara ka sa dalan, follow traffic rules, aware ka gid sina. Kag siyempre ang ma-advise ko sa mga baguhan, start gradually. Amat-amat lang, gina-enjoy mong imong hobby, gina-enjoy mong sport, then you will do it for years and years to come. Doc Jake, sigurado madamo gid yan na-discobrehan bilang isa ka trail hunter. How would you describe Negros Occidental, ang aton pinalangga nga probinsya, sa mga wala pa yan nakatukib sang aton nga lugar? Ang aton nga probinsya is a biker's paradise. Kung wala ako nag-bike, wala ako na di kakadto sa mga iban di nga mga lihit-lihit nga mga lugar di in between sinada damo nada mga barangay roads, damo nada mga hacienda roads, river crossings, bamboo bridges, steel bridges, overflows, maagyan mo natan kanami gid diya kag kaayo gid nga sport ni kay daw kay ma-enjoy ka gid. What motivates you to bike longer and bike even harder at your age? I bike for fitness, that's one reason. Okay. Second, I bike to relieve stress. No? So, kung nag-bike ka na, relax ka na, tanaw ka na sang mga bukid, tanaw ka na sang mga kahoy. And then, I bike also for camaraderie. Okay. So, may grupo ka na, mas mayong ang group mo, inang kilalahay gid ka mo, or better pagid kung pareho ka mo puwersa para magdinungan ka mo.
So over the years na naman ninamon nga kami ginagaot danay. Doc, anong imo mensahe sa aton mga kapuso nga nagatanaw sa aton subong aga? Kag ti syempre, encourage them, inspire them nga kaangay mo, senior citizen na, bawti, wala gyapon untat. If you want to go into a hobby or a sport or an activity, ang suggest ko, matambal ko, start gradually. Amatamat. Kung gabay ka subong hasta lang sa libertad, matamat mo lang hasta sa uli, kadto ka na sa kundiin-dinda. And then, if you are over 40, na nagbago ka nagsugod, ang suggest ko mapa-clearance ka sa doktor mo. Because, may gina nga matanaw kayo kung fit ka or kung may kinanglan ka, maintain ng mga bulong. Ang importante lang, you put your mind into it. Okay. Dapat mayara ka man sang time management. Ako, doktor ko, kung maubra ko ni tanan. Kung gustuhon mga iya, pangitaan mo kinaya ni Diyos. And then for those who are starting, obey gid sang traffic rules because we don't want any untoward incident nga matabo sa dalanon. Doc Jake, madaming salamat for sharing with us your time. See you around. Yes, salamat. Thank you. Para mga kapusuhan, nabatian nyo halin mismo kay Doc Jake kung anong health benefits nga makuha sa pagbike. May guide pa sa mga gusto maglagaw sa probinsya sang Negros Occidental.